Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes. Pizza 18 na bulan sa Nobyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga kaswal job order worker sa Kapitolyo Makabaton 3,000 nga gratuity pay kag gipak sa Disyembre. Pagtukod sang Bakchip Center sa siyudad ginalauman ni Councilor Calao Puentevilla Matigayo na. Bakulod no nadakpan sa isa ka komisyon sa siyudad sang Himamaylan nga may armas kag shabu. Empleyado sa isa ka bangko nga nagatiro sa isa ka miyembro sang Philippine Army nga napatay sa barangay Singkang napasakaan na sang kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginburgal sa isa ka forensic expert nga naglabot sa 16 ka mga bilanggo sa New Bilibid Prison ang nagakapatay kada bulan umpisa Enero, Tubtob, Oktobre sining nga tuig. Ang datos ang base sa 176 ka unclaimed nga bangkay sang mga bilanggo nga gin-examine sang top forensic pathologist nga si Dr. Raquel Porton sang Eastern Funeral Services nga nagaisahanon nga funeral home accredited sang Bureau of Corrections. Suno kay Porton ang pinakadamo nga narikod nga napatay sa sulod sang Bilibid amo ang Marso nga may 24 ka napatay. Dugang pa ang average age nga nagakapatay sa bilangguan ang nagaedad 50 anyos samtang 82 ang pinakatigulang kag 27 ang pinakabata. Purting patay gali no, purting pinatyanay kabay pa ining mga nagkalamatay sa sulod sang bilangguan natural nga kamatayon. Wala pa magwa ang poll examination ni Dr. Porton. Ulaton ta kung bala initanan sa kadamuon sa nagkalamatay napatay tanan sa natural nga kamatayon o kon may mga foul play nga nagluntad sa sulod sang bilibid. Action Radio Philippine Standard Time las 4:35 na. Aber, rekta kita sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Kamusta ang palibot? Kamusta ang mga presyo sang merkado? Karon nga adlaw, Biyernes, kadasig sang lilakat sang mga inadlaw. 37 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 44 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2023. Aber, arangkahon ta na ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan gyapon kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Maulanon nga kaagahong Action Fred Madanlo. Gatulo talitina. Nagtupa ang manipis nga ulan, Action Fred. Especially kung ari ka diriya sa area sa Libertad, te obligado kaya mapahigad Action Fred, no? Arapag tulo pa bangod man sa manipis man nga ulan, Action Fred nga babatyagan karon. So sa aton sini nga mga kauturan, magdalaki ka mo no sang extra
nga payong o kon kapote paniguro no nga para hindi man mabasa sa aton sini nga mga motorista hinay-hinay sa pagpadalagan sang inyo tagsa ka mga salakyan madanlogin no ang dalanon actually ang patrol ari dito sa may Lizares Extension Action Fred para at least ang aton sini nga mga kauturan kundi nagaulan Action Fred manamit gidya maglaswa no especially ang mga dahon-dahon available subong karon nga aga si madam taga Kudgud ka madam no taga Kudgud ka San Carlos. Okay madam tagpila ni mga dahon-dahon nimo karon mga alugbate ni tagpila ni 40 ang 40 ang bugkos 40 ang bugkos aksyon na pwede ni alugbate aside na may ara kayong dito sa Guaan madam ano imo man to ang dahon sang dahon kamuti tagpila 15 tag 15 ang bugkos action Fred no sang dahon sang kamote aside na dahon sang kamote may tangkong ka pa o kung ginatawag ta tinangkong tangkong o tagpila na 15 15